Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kadasig lang sa tiyempo naton, yari na kita sa Biyernes nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Petsa 4 na kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Aksyon Hotline. Happy birthday gali kay Aksyon Dale Salazar on day off. Pero ti birthday na subong ang aton gid pagpalabot sang pagparamyaw sa aton ka-aksyon, Aksyon Dale Salazar. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in, tubtob kita sa takna nga alas 9:30. Karon nga aga sa pagdulong sa inyo sa mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita diri sa aton sini nga pagpangalagan. And of course, kinatamyaw talang karon nga aga ang mga nagamonitor na hindi lamang sa on-air, kundi pati na sa online nga nagasunod na diri sa aton sini nga Biyernes nga presentation. Ang sa mga online listeners naton nagamonitor pagi sa Facebook kag YouTube, good morning sa inyo or good day sa inyo anuman nga oras sa inyo ginahamtangan. Aksyon Hotline. Feel free sa pagpadala sa inyo sini nga mga mensahe nami ipagid kung inyo ma-share kag ma-like ang mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Magluwas sang update kag sitwasyon dito sa pungsod Ukraine. Pakarunan ko ina dalag ko mga balita subong diriho sa bahin sang Metro Bacolod nga aton tutukan upod sa patrol karon nga aga. Aksyon Hotline. May ginkasang drug operation ang PDEA. Na-recover sa isa ka Bacolod noon nga nagkuha pa dito bagali sa Cebu ini. Nagkuha sang supply. Can you imagine, no? Ang kantidad sang shabu nga na-recover sa posisyon sang sospetsado naglabot sa 34 milyones ka pesos. Aksyon Hotline. Grabe, no? Why gi ka mo kahadlok, no? Kung matuod giman ini kay ti may operation ang mga authorities na recoveran sa iya portik damo siya buko nakasulod naman sa aton, di ba? Aksyon Hotline. Ano pagid? Update sa kaso sang pagpanglutang nga nagluntad kagabi. No, dira sa area sang Barangay 40, I understand na sakupan sini. Sa diin ang biktima, lately na diskubrihan nga na'y membro galisang kapulisan ang lain nga balita kaini ang ginbawian sang kabuhi kagabi. Aksyon Hotline. Ano ba lang naging motibo sa krimen? Ano ba lang ang investigation sang kapulisan? Bantayan sa report with action Eden Abuso. Aksyon Hotline. By the way, ang 5-day work week no dira sa area sang Kapitolyo Provincial. Hindi pa subong magkabalik suno sa provincial administrator. Aksyon Hotline. Delivery sang vaccine para sa 5-11 anyos nga magkabataan diri sa Bacolod ginapaabot nga batalakay sa meeting sang Invoke subong nga daw. Aksyon Hotline. Kabugusan ba detalis ni bantayan sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline pero diri kita gilayon no sa mga update kag dalag ko nga balita upod sa patrol. Patrol reports. Grabe ini unahon ko lang guro ang nagluntad nga shooting incident kagabi kundi nag-sign off lang Aksyon Radio. Wala pa to identity, way pa makilalan ang biktima nga dala sa ospital right after nga ti biktima sa pagpanglutang. Pero according sa record sa pulis, mga pasado alas 10 gali kagabi niho sang ginbawian sang kabuhi. Langkoy na, ining ginpatigayon ginkasang nga drug operations sa PDEA
Ako naman nga value so siya na recover. Let's have action. Aiden Abuso sa patrol. Action Aiden, good morning. Action, Art, good morning. Gawin sa tanan man naton nga mga ka-action. Ginakilala ni Police Station 6 Commander Major Leo Escopa nga anay miyembro ng Philippine National Police. There is specifically sa DCPO Action Art. Ang biktima sang pagpangluthang kagabi dira iya sa may Lizares Extension, Barangay 40. Para yun ma-visualize ang aton sa mga listeners dira sa may atubang sang UNOR Action Art. Ang biktima, amo ini gintilala kay Ryan Lumugdang, 41 anyos, kag taga Barangay Estefania, gini siya, o galing kay temporaryo nga nagarenta dira sa may Barangay Takuling. Suno kay Estopa Action Art, pila sa ulo kag iban nga bahin sang lawas ang igo ni Lumugdang kag actually makita man to sa report ni Action dyan nga ginakarga katugani sa ambulansya ining si Lumugdang kag ginilagaw dala sa ospital kay may pulse rate pa o galing mga alas 10:52 ginbawian man siya sang kabuhi. Kasi amak mo Action Art na recover daan sa lugar ang anom ka basiyo sang wala may baluan na armas luthang kag we believe nga makabulig itong CCTV kay ti subong adlaw balikan man to mo nila ni Sir Escopa ang lugar kay dira sa mayunan sa Guada may CCTV kay gina-check pa to nila ni Sir Escopa sa palibot kung may ara pag additional kay para may baluan na kung diin ang direksyon dayon sang motorcycle riding suspect o kung base may ara pag sila makita sa CCTV nga makabulig pag Action Art sa investigasyon. Kay initially, sa initial nga pagpangusisa, ang mga suspetsado nagasuksok inisang bonnet Action Art mo. Okay. Plus po daan nga may COVID, natural naka-face mask. Dubli-dubli ang tabon kag hindi ma-identify isang mga tao dito kaya actually kilala kita nga ganang nabaligya dira sa subang UNOR nakibot na lang sila kuno nakabati sila sang 3 kalupok pero wala sila may nakita na lang na nila ang biktima nga natumba na sa tunga sang dalan pero wala na sila nakakita kung sino or pila gid kabilog nga suspetsado kag kung close range abi o kung ano nga sitwasyon ang pagtiro sa biktima Action Art no kay Sir Estopa may ara man to sang motor nga amo ining motor sang biktima so hindi pa nila may ang motor niya mo naging posibleng nasakyan ni Ryan nga na-recover sa lugar. Correct, Action Art. Kagang atubang da sang UNOR nga dalan ang pag-insindi ko da kay medyo dugay na kung way nakalabay may mga porsyon na da nga may mga buho last time nga hindi ka makapadasig dalagan da Yes, oo. Although nga si one way na da sa Action Art, pati ang ang dalan, wala may mga lubak-lubak, ang dalan. Kung galing in Action Art, medyo hawan-hawan naman. Usually, damo na parking. Oo, damo na nag-parking kung adlaw. So, bali action din, sorry to butt in, bali nagadalagan yung motor sa victim. Ano nga direction? From west to east direction? Amo to nga bal ni Sir Estopa Action Art nila ma-establish kung nagadalagan pa ni Ati ko na ko maglantaw kay kumo ina ka lugar da one way. So west gid siya halin to east direction Most probably Action Art. Okay, pero ang pamangkot na kung din siya nagalin prior sina, no? Baladra sa may area sang Lacson or diri siya sa Libertad nagalin nga sa merkado kang nagliko pa UNOR? Hambal ni Sir Estopa Action Art, halin siya sa upod sila sang iyang asawa mo, halin sa may ginarentahan nila sa may cooking building. Actually, may ari di ayon sa may Libertad, kung may ara man dito, lapos niya balapagwa sa way sang direksyon sang kay kadamo na sang damo may atuman lapit na dito sa Kwan sa may Bacolod City High School. Oo, correct. Oo. Pero mga dito siguro nga portion Action Art kay sakop sa Barangay Takuling. Ang iya nga temporary address dito gid ayon siguro sa may City Heights Baladapet.
Ti duway gimadiparahan sa kilala ta. Ate, wala siguro. Pero ti amo na siya, no? Masubok ang gabi kay naka-sign off lang kita actually, duway ito makilala. Kay ginuna dito nga matatapan kung mahatagan ni siyang medical attention ang victim kay ti amo to gani ang pag-responder sa medical team coming from DRRMO, may pulse rate pa o kung may pulso pa siya mo. Correct, Action Art. Amo to hinagaw dala. Oo. Pero pag amo to sa hospital, mga alas 2:52, amo to Action Art, kinbawian sa kabuhi, kaya makmaulo ng igo niya. Ulo? Oo, kasi iba niya bahayin sa Yalawa. Damo, mantaga niya Action Art, no, kay actually, in anay police ni, may mga, i-check pa, gali, Action Art, ni Sergio Estopa, nagpadala na to sila sa headquarters ng details man, para i-check kung bala, ex-PNP member na ni siya o kung nag-awol. Okay. Ex-PNP, what we mean, Action Art, kung nag-process, kasi wala nga optional retirement, bisan ano siya, or nag-awol, kasi siya pala Action Art. Okay. Kay kung madumduman mo, ring a bell man mo. Kay anay police na si Ryan Lumugdang Asar. Kag siguna, kag actually amigo, kag kilala ko ang tatay ni Ryan. Kagi na di si Ryan siguna sa station number 4 ho? Na-assign, di ba? Yes, kagagi man Action Art na assignment ni siya sa Bacolod City Mobile Force. Correct. Oo. Abo pa niya So, subong gina-check pa sang kapulisan, kay kabalo ka, may araman ang attendance, nga tuod nga awol ka, pero may posibilidad nga pwede ka pa makabalik sa serbisyo. Depende na iya kung may mga reason nga ang nag-untat ka sa serbisyo mo. Yes, correct, Action Art. Pero magsiling ka awol o kung nano ang status niya, i-check na sa PNP. Kaya ang absent without official leave, amo nang awol, pwede na tantamount nga kung why ka nag-report sa duty mo, pwede kaya nga i-dismiss ka from the service sang higher command. Yes, correct, Action Art. Kaya mo pa itong ginamake sure gid nila kay para hindi man bala magano, pero tiyan mo itong hambal ni Sir Sopa nga safe to say lang danay nga ex-PNP member, Action Art. Sige. So, pero hindi pa ma-establish kung anong motive, no? Kung gintiro gini siya, kag sino ang posible responsable sa crime? Do wala pag Action Art, itry ta lang karon kung malambot ta ang pamilya kay kung as to the police ti ginabalikan pa nila kung may previous record sa Station 6 ining si Lumugdang base nakaparecord nga may threat siya kabuhi o kung siya mismo may record dira nga istasyon kag sa iban pag no police station diri sa palibot ng syudad, Action Art. Okay. Kag dalon taman ni Action Art ang balita bala baw kay aside kang shooting incident diriya sa syudad sang Bacolod. Basi mabatian to, okay lang imo voice clip da kay Sir Estopa, bisan portion ay, lang. Ay, Action Art, sorry gid. Aring kabahin sang pagpahayag ni Police Major Leo Estopa. Atong i-forward ko si Ryan Lumugdang. Former police din siya. Pero nagano na kami sa coordinate sa headquarters sa iyang mga record. Kung either awol ni siya or dismissed PNP member niya po former PNP member man ni siya din. Ang ginano ko lang, ang check lang ang record nila. Amo to ang atong DRMO, gina-extract siya sa crime scene kagindala for medical treatment, pero at around 10:52 p.m. of March 3, 2022, next siya declared na siya expired sang attending physician man sang Corazon Locsin. Based man sa initial ng investigation, may igon siya sa ulo kaga sa iyang likod nga bahin sa iyang lawas sa sinebe. Kaya mo to Action Art ang kabahin sa pagpahayag ni Sir Estopa ti baloon ta na subong ang subong is sigurado i-follow up ni Action Eric karon kung kay balikan pa nila mo ang kopya sang CCTV, Action Art. Okay. Pero tiyan mo na, para ma-establish kung sino ning responsable sa krimen eh?
Actually din, balikan ta siya alas 8:23 na ti anay pulis mo na pero gina-check pa subong sa ang Police Station 6 kulano ginang record nga aktual nga status ni subong ni Ryan Lumugdang. Actually din. Yes, good action Arta. Kusam pakaronan ng action art ang dugang pang update pero dira man kita sa isa pagid kadako nga balita man no sili nga kagahon kay Kabalok Action Art ang PDEA wala gyud nagahatulog si Agent Bambo wala gyud nagatulog tungod nga kadamo man sang impormasyon nga nagasinulod sila hamak mo na recover subong nga adlaw kay nasang tungang gabi Action Art 34 million pesos Grabe. worth sang quote and quote Chaabu Action Art. Kung Grabe. makita mo na sa mga national news, bala, nga ang illegal drugs ginasulod sa Chinese e-bags. Amo na siya na-recover. Kung makita mo na sa aton pictures, Action Art, pinapaliyaw ko na kay Sir El Rey. Ari na ga-appear na ho. Bali ginasunod, sunod lanad sang tibag. Amo lang ginbutakan sini. Oo, ginasulod sa tibag. Tapos kumbaga, dugin vacuum, Action Art, na magkuhan siya, na mag-ipit gid sa balatan awon. Oo, ipikit-pikit tayo. Kung in plain view, kung panawon mo, do Chinese tea lang na diyan. Kaya magdahong na may unod na nga illegal na droga. Pila ka karton ni siya ho? Kadamo-damo ni siya picture mo ho? 5 Action Art, kada isa na 1 kilo mo. Sus, Marilusip. 5 kilos ni Action Art na recover. Dito sila nagpatigayan sang bypass operation sa barangay Old Poblacion dito pa sa syudad sang Escalante. Ang ining suspect Action Art ang din kilala kay Vicente Sepuesca, residente ini siya sang barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Action Hotline. Dahil lang gid na action na din. Yes, sorry, Action Art, non-auto communication. Pero anyway, tamo to siya si Sepuesca. Taga Sumag ni Action Art, kaya initially sa pagpamangkot nila ni Agent Bambo. Nagakuha ni siya Action Art, ako no nagapamanday. Pamanday? Oo, nagapamanday. Kasi nagabaligya, makuno sa construction materials. Kasi iban pa na nga mga kagamitan. Okay. Pero ang ining suspect, suno kay PDEA Bambo, nagabiyahe, gini siya Action Art sa ilang monitoring. Nagabiyahe ni sa gikan sa Cebu. Pasulod diri sa may Tagualan Port Escalante para magkuha sang supply sang droga. Bali ano man, may salakyan ni siya nga dala, nagasakay lang sa saruro, dason makumiyot lang sa bus. Anong may kaugalingon ni siya nga service nga ginasakyan? May SUV Action Art, galing wala pa nila ka-check kung nakapangalan ini sa iya. Okay. Oo, then tiyan mo to ang ila sa mga transaksyon, dito silang mabaklanay na lang sa Escalante. Kaya halin sa biyahe sa Cebu, nag-abot siya mga alas 11 pasado, Action Art mo. So nag-abot siya sa Tabuilan, no? Tabuilan mo na sa may Escalante. Kung dito hindi lang Tabuilan sa Cebu. Danao na diya sa Action Art. Danao. Halin siya dito sa Cebu, dungka ang ila ginasakyan nga barko dira sa Escalante. Correct, Action Art. Okay, ano oras gid siya na kuani natapos ang transaksyon nga na patigayon gid? Pasado alas 12 Action Art kay isa lang man to kani ka amotong baklo nila ni Sir Bambo. Agent Bambo, isa lang ka do Chinese tea bag bala. 1 kilo na siya. Okay. Wala sila nag-expect nga in plain view. Ara lang sa passenger seat Action Art. Grabe ba? Ang mga Chinese tea bags. Grabe, galing kanti kon why kaya kabalo nga amo na siyang unod sina. Sino kabi nga maghala kay ngabot sina kay T? Yes, correct, Action Art. Oo.
Kaya ara lang man to sa pagtanaw kuno nila sa ara lang niya sa iya to pati. Agi ato man ko tagari ano man, syempre sinuman kuno sinugid bi abi mangusita dito sa port. Nakakita da amo lang na iyang dry goods siya, Chinese tea bags lang. Wala man, hindi man pwede ang sinak nga sisaon dito siya yabala. Kay hindi man niya, sino man mo suspect gid kay nakakuwanta siya daan, naka-SUV pa siya. Okay. Naka-formado man. Amo na bala sa art, ina bala. Okay. Kag wala kay niyan to wala sang random inspection man ang PIDEA kayo usually ba naga-random inspection na sila sa mga Oh, port. may mga interdiction operation na sila mo upod sa Philippine Coast Guard. May dala na silang K9 na dog da. Yes, action art may ara. Yes. Galing kahit nagun ako matugani nila ni Sir Bambong hindi man sila yung makapatigayon sina 24 oras gid nga monitoring dira. Okay. Pero timingan gini action art wala sila nag-expect nga amo niya gali kadamo ang dalaya day kag wala man niya nag-spill out so ang ining sisipwes ka kung diin niya diri ipang dagdag ang supply o kung siya mismo mang repack diri sa may probinsya sa Negros Occidental o kung sa diri sa syudad sa Bacolod knowing na taga diri siya sa barangay Sumag. Kag wala man siya naghambal action art sa dugang pang impormasyon kung diin niya supply, diin siya nagkuha mismo sang supply dito sa Cebu. Ti may ara ginato kag kun balay husto nang imo nga basi kun balay ning siya mo nga nasunod sa tibag sa Cebu lang ni balagin preparar o basi kun halin pa nitiya sa ibang nga lugar man nga amo na ni nga daan. Amo na ni kuno daan action art galing hindi wala sila given niyo daw sa Chinese tea bag, si action art yung karakter sa plastic, sa pakete, wala mga inig-check, yung pamangkot na bon, kung halin ni sa China, o kung sila lang dili naghimuhimo, local manufacture lang bala, hindi pa nila mahambal ni Sir Bamboo. Okay. Kung locally lang na siya naging ripak-ripak lang na din nila, kasi pwede, wala na sila ka-print out, o kunti, kasi bangdan kung halin dito internationally, pag in-action art, wala sila sa ideya pa. Pero sa subong man nga adlaw si Puesca dito sa kustodiya sang Escalante PNP kag mabalik to sila ni Sir Bamboo para mag-file man sang kaso section 5 kag 11 in relation sa RA 9165 while ang recovered drugs action art ari diri sa Nokpo Crime Lab kag i-forward man sa forensics ang iya sini nga na-recover na cellphone para mahibaluan kung may dugang pagiging ebidensya kag most probably matrace ang iba niya pa nga mga transaction action art. So matinaton, si PIDEA Agent Bamboo. Kanta kita sang bypass, so may ara kita sang confidential informant and together with sa aton nga pusher buyer nakatigayon kita nga magtransaksyon ini sa isa ka subject naton, so nag-agree sila nga dito sa Escalante no kay bag-o ni siya dungka, so dito sila sa barangay Old Poblacion ayon banda dito ta nakapatigayon sa aton nga bypass operation. Ang subject subong ato sa sa Escalante PNP, so dito sa aton gin safekeeping no kay sa karon siguro after naton mapalab aton manining pagasakaan sang kaso. Si Vicente Sipuesca wala taga-expect na amo gini kadamo iya dala no. So pag-bypass sa iya sa lakyan, so nakita tala ni in plain view nga may mga another pa siya galing nga kilo nga dala sa lakyan. Grabe. I-follow up Manila ni Sir Bamboo coordination. Tapos guro dapat i-check nila na kung may upod ni siya pag-travel. Ya kay do ka budlaym na nga mo ng amount ka dala mo, nagaysanon ka lang. Sa hila, puti-puti ka action art sa administrator mo. Wala lang yung may nakabo or wala lang siya may kinadala nga illegal na droga. Iti, waya lang ba niya ang pagkabo kag sa kaisaka niya sa Roro action art. Okay. I-check man nila sa kapulisan, di sa Nokpo kag sa BCPO kung may mga previous record o kung ari ni sa drug watch list, ining sisipwet ka action art. Balitalin sa patrol, ang ka-action yung action hindi na sa mga ka-action, di ka man sa Pinas, labutan ka sa among balita kag serviso. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa-action. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Hotline. Duha ka madalag ko nga mga update kag report ang gindulong sa patrol. No una,
Di amo ning paglutang patay sa anay pulis nga sign diri sa BCPO. Ano gid ba lang madanom nga motibo? Sino ayhan ang responsable nga naghimo sang krimen? Action Hotline. Kagini kaduhat yung makon mo 34 milyones pesos nga value sang shabu. Ginsulod kag as if abi nga ini daw siya inisti siya iya nga i-deliver o kunin kuha nga supply sa Cebu ang nakuha nga information. Can you imagine kung nakasulod to diri sa Negros Occidental kang napanagtag naman na distribute sa mga manugbaligya, sigurado damo naman nga utok ang makuging. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news spot. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon
Rex Cantong, aksyon. Art Tayhupon, aksyon. Brian Morden, aksyon. Eric Magbanwa, kag aksyon. Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. CIF
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan mangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya din sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ng rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang
ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, Inyo pala tuntunan action hotline oy karon gali nga daw ang schedule every Friday ini mo sang Commission on Elections para sa backlash operation. Ti pagpangkakas sang mga campaign materials sang kandidato. Sos, Diyos ko, maluoy ka kung maglibot ka subong. Pamatyagan ko daw, nagasunlog maniya ang mga supporters kang mga kandidato kay bisan diin lang, ara imo subong mga campaign materials. Tandaan naton nga March 25 ba ni maumpisa iyang campaign sa lokal. Ang sa national ti garanda din na subong sila perti ang libutay na Pero kadamo-damo gid sa mga campaign material subong, since nga tiway panag-umpisa sa lokal, ara imo pagkabit sa dalanon, ga pamulak sang mga campaign material sang kandidato, no? Amo na nga siling mo do kapigado, subong prong kandidato, magasto gid sang ila sini campaign materials, mga tarp, mo kamahal sina kun imo baklon, ti araw ginapang sabit sa kilidalan,
sa mga balay, ang mga sa privado, iyang balay do, okay panagani mo, inagsasulod blas ang ilan sining propidad. Pero ang naluuyan ko gid ini mga puno sang kahoy, mga poste sang kuryente, o kag ang mga kudal dila sa mga kilid sang dalan, ang mga pader, asos, ara imo aplakanay nga magumpisa pa gid ni ang kampanyas lokal. Believe you me, mayari pa gid niya mga campaign material sa lokal nga inang pagkaagabla makita mo lain naman ang natapik sa pader, no? Kay kon in kaso pagka gabi may mga ga-operate, paya mo kapin pasubong kay nagalas 12 ng aton curfew dis Bacolod, no? Kapin na gustos lalinagaw Action Hotline. Di makalibot pa sila alas 11, no? May isa ka oras pang inog pauli nila schedule nga magpauli. I-check na lang nagkaroon with Attorney Rivo Sorbito kay may ara man seminar sa mga teachers training nila actually. This week naging patigayon and I understand daw subong nga semana di matapos, no? Today or tomorrow i-check na lang nagkaroon sa iya ang training sa mga teachers. Isigi-sigi na ni way na ni untat nga training damo pa ning mga masunod sa idalom sa sining automated election. Action Hotline. Ayos no, i-check ta lang nagkaroon kay parang makakuha kita dugang nga mga advisory gikan sa talatapan sa Comelec, no? And ano ba lang specific nga guidelines sa Comelec man, especially sa campaign under sa alert level number 1, kay kung in kaso nga magsigi ang aton status after sa March 15, in other words, makuan gini siya, madungka gid sa katapusan nga bulan sang Marso. Now, kung alert level number 1, tiyanong ekspektaron tang kandidato, ihalaw na ni sila magtiyog. May mga kampanya na belasang mga opening salvo nila, do mo na bla? Matigayon gina, no? Kung mag-umpisa ng March 25, under alert level 1, kag kun amo nagyapon ang alert level status, ta? Action Hotline. Tandaan ta gina, no? Kay luyag ta mismo inform ang mga butante nga mo ning ga-expectar kay subong actually bisan alert level 2 kita gani nagligad ang libutay hindi mo ma-deny na mo damo gyapon gilibot iya mo gamang kandidato sa magkapurukan kag sa komunidad. Action Hotline. Alas 9:05 na ang good news for Bacolod actually na post naman ni sa Asun Radio kahapon. Pero may ikaduha kita diri sa Bacolod nga gintukod dis Bacolod, no? Nga evacuation center, no? Timely ini kag nakita ta nga damo niya ang pwede ma-accommodate sa sining nga proyekto. And of course, ini nga project was initiated and through the effort man ni Congressman Greg Gasataya, tikapon the National Mayor Bing dito sa sining pag-inaugurate, I understand, sa sining building, no? Mayon ni kag kita niyo ang facility dira sa may area sa Vista Alegre last time mo, gin-utilize mo na gani mo, gin-preparar para in kaso nga atong problema sa COVID-19 magamit man sang city government of Bacolod. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero kuhaan tagidugang information, joining us over the phone this morning is Congressman Greg Gasataya sa Anglon District sa Bacolod. Kong, how are you? Hello, Kong, may ngaga. Balikan to si Kong. May ngaga, Kong, sa imo. Welcome to Action Radio. Hello, Kong. Ay, hindi isa kabati isa ko now. Balikan ta sa liogday kay parang may baluan ta kung ano ining matabo sini pila ding budget sining proyekto. Actually kung gin-design sa for evacuation center at mayo gina no nagakuan siya, nagaka-auto ng linya basiga travel si Kong Greg. Ti damo pa nga development abinyo ang ginahulat kung taning development sa hospital mo. Gamo ni ang kinanglanon sa publiko subong man mailang ni gani kay ang
bed capacity kag ang utilization sa hospital tabi ko ang cases nag-drop man sa Bacolod, at least nagnubo no ang hospital utilization kag daw hindi puno katulad sa ibang lugar nga permi lang ya kwan no overwhelmed ang ila sini nga halin sa bed capacity, ang pakadto sa ila sini nga mga nagatrabaho nga mga medical workers, bo hindi na kita tani magbalik sa amo nga sitwasyon, no? Sila gani sa iban niya ba, ang eleksyon nagigali makapadula ka makapatapos sa sining COVID-19 nga problem ba? Good morning kay Barkit Tribo, si Kim Puyolo, nga always nga monitor. Balikan ko si Kong Greg kay daw hindi ko makasulod may kay ina siya. Kung may aga, ay Action Art may nga gid simog sa aton nga mga kauturan katag palamati sa Action Radio may nga gid tanan. salamat gid no. Tell us daw may inauguration na sining ikaduha nga project nga ikaw gid ang nagbulig man initiate sini pagi sa national government na punduhan kag ti maumpisa na ni ang paggamit sini Kong. Tell us about this evacuation center nga ikaduha. Yeah, thank you Action Art. Actually ini siyang ikaduhang evacuation center diri sa Bacolod. Mariduwa ni siya kabilog ang ginallocate for Western Visayas way back 2019 or 2020. Hindi ko matutuman exactly. So ang isa mo itong gin-request namon ngibutang diri sa Bacolod City, no, because kinanglangan kit for a second one, no. It took some time because ang concern during that period was ang duta nga bulutangan giti we understand kay kabudlay gid mangita duta dis Bacolod di ka mahal, I mean lapad, so we had a hard time, no. Ang ginpaka-justify at the time was Panago, and then later on muli nagsulod ang Takuling, no, kagiban pa yung mga possible sites, no. So finally suguran ang project sa regional office. Regional nag-implement ni Action Art 2020, last quarter of 2020, and then nahuman siya last year, and kahapon patigayo ng isa ka turnover ceremony coming from the national government. Turnover na siya sa LGU, no, nga LGU na ang magamit, LGU ang ma-utilize kag ang magapadalagan sa sining evacuation center / multipurpose building Action Art. Wow, very good. Good ka. Kay siling ko ti ka timely gini balang sining sitwasyon subong. At least may gamiton, may utilize ang Bacolod, hindi lamang during the COVID, especially during calamities and emergencies, nga may butangan kita sa mga tao kung may ara sang mga way ginapaabot nga magtuhaw nga problema, Kong Greg. That's correct, Action Art. No, kiti, we understand like pagbagyo dito ng ligad, ang Takuling area damo kang naapektuhan kag neighboring barangay. Ang usually ang problem wala kadalaan isa sa mga schools. So kung ang mga schools puno na or alang-alang okay man nga mangita pang ibang lugar, no. So amo na nga ideal gid nga diri gid just belong na part sa Bacolod ibutang, no. So Takuling I think is amigid nga site, no, for the second evacuation center na in times of need may naton na mga kauturan Action. Aha. Anyway, kahapon do aragi kamuduhan ni Mayor Bing nakita ko sa litrato of the night. Siling ko ma-follow up kun lang dayon ay nakasugilanon kamo ni Mayor on the project lang ginahulat ng Bacolod City General Hospital. Nanong development sa doya, Kong Greg? Well, ang sa hospital na to Action Art, last week nagkanto diri ang Department of Health ako na sa regional office. And then ang DPWH, no, nagpadala man siyang representative, nag-imong sila pila ka mga updates, no, mga specific details, no. I think nag-signify man sa ako ng DOH na they will meet with the LGU this week, no. So paulat na ko na ng update coming from them, no. But kung ako pa tawag sa Dundee Action Art, no, so na mga time, no, government process like ang bidding, ang pag-finalize mga plano, mga technical requirements, no. But ang ako na pagkantarya tiara na natin may duta na may punto naman, so it's only a matter of DPWH and Department of Health implementing, no. Kaya medyo ang uniqueness ini is duang funding source, no. Ang isa Department of Health, which is 250 million, and then the other one is PWH na 200 million.
So, Okay. 150 million in total, Action Art. Aha. Duwa ka departamento ang may funding source amo na ang kinanglan gid na magpatigay sa isa ka memorandum of agreement para ang pag-implementar sa ni Action Art isa lang, no? Kaya di na pwedeng lain ang obrahon sa piyak, lain man ang obrahon sa piyak. Kaya ang DOH si Action Art siyang kin-request naton during the budget hearing pag-approve, no, na automatically may ibutang nga punto. Ang DPWH nga funding amo naman niyang endorse ni Senator Mig Zubiri, no, sa muna nga two different departments for the same project, no, pagka pwede mo ni siya i-combine na lang actually. Yes. So, pero bisan may election period o kung mag-start na ni, dason may mga banning, iniguro nga project, malakit man ni siya ga, Kong? Well, as long as nasuguran ang proseso, nag-beat na siya ang point, pwede mala na iya ang DPWH and the Department of Health can request for exemption from the COMELEC nga exempt siya for banning, no? But they can just cite some reasons kung i-kaan sila sa exemption for banning actually. Aha. So, ga-expect kita nga within this year, masugda na gid ini nga project. Definitely, actually, no, definitely. No, probably the next couple of months. Actually, paperwork sa malang ning ginagiyo subong no. Ang DP kapon pag-istorya ko kay Director Canlasti, gusto nila gani nga i-publish na ni siya para ma-bid na ang 200 million DPWH funding. Ang ina-finalize naman sa Department of Health ang ila naman nga 250. Amo na nga gin-request ko sila last week na makapatigayon sa isa ka joint meeting with DP and DOH, no. So this week amo to nga nag-suggest man kita na they will also have to meet with the LGU, no. So probably by next week we can up na already but outcomes sa mga meetings. Aha. In a way, hindi malangot sila ng issue. Kapon nagkitay ka mo personal ni Mayor Bing, okay malang kamo gadwa, Kong? Well, tinapalapit ko sa iya, Action Art, kaya una siya abot sa ako, and then pag-abot ko, greet makita sang malyong hapon, Action Art. Sige. Kong, salamat, Gid, and God bless sa imo halong Gid Permi. Salamat man, Action Art. More power sa inyo. May nakakichatong na makutura ng nakasanaran. Thank you very much. Anyway, ti amo ning kinanglanon ning hospital ti kabay pang matigayon na ni within this year, no? Kay lain gid ako may hospital kita hindi kita magsalig diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Donate. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Donate. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Donate.
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. Salazar, si Mercy Ligaspi, Rodolfo Hidoriagaw, Thelma Fernandez Sampurok Makapinya, Adelisa Dichon, Evelyn Taiko, Freddy Concon, Purok Magsanaya, especially to Barangay Captain Baido o Barangay 6. Salamat gida no sa inyo pag-monitor. Araman si Manuel Mabag, Joel Graho, Sir, may aga-ardidan Makoy, classmate Renato Panoy Torres, kag Ma'am Jean Oy Cesar. Ginatamiyo si Action Dayla. Happy birthday. Action Hotline! Merna Cloud, salamat gid sa inyo. Why natagaling tiyempo. Diri sa aton sining nga pagpangalagad, Sir Alex Monteza. Thank you for always supporting and for sharing sa aton program. Action Hotline! Action at kay Hupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man, kabahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!